Maayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Ako ang inyo bago nga abyan sa kahanginan, Sister Nina Lorilia, sang Daughters of St. Paul. Salamat kay Sister Ameline Paglinawan nga nakaupod ninyo sa nagligad nga 3 ka tuig. Dumdumon naton siya sa aton mga pangamuyo para sa iya bago nga assignment. Mga abyan, upod man naton sa gihapon diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, Kura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Apang antes kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis ang isa man kamayong adlaw. Mayong adlaw, Father Francis. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Ari naman kita subong sa aton nga programa, Ang Pamilya Karon. Sister Ninia, ang aton nga kaupod subong sa aton nga programa, kag sa aton man nga mga tagpalamati, kag subong sa tagpadala sa aton nga sulat, Sister Ninia, aton nga abi-abihon, kag sa gihapon mangin kaupod man naton. Sugod subong sa sining aton nga programa, si Father Francis nagatamyaw sa inyo tanan. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Special man nga pagpanamyaw ilabi na gid sa tanan nga mga matutom nga nagapamati kag upod naton sa sini nga programa. Karon nga adlaw aton talakayon ang problema ni Mercedita nga confused kung sino gid ang iya tagaan sang prioridad. Ang iya balailoy nga nagkinahanglan sang suporta pinansyal o kung ang iya mga kabataan sa ila kinahanglanon sa ila pagtuon. Upod kay Mercedita, aton ipangamuyo ang iya bugos nga pamilya. Mangamuyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya. Ang aton mga amay kag iloy sa matag pamilya. Ang intensyon ni Mercedita. Amon ginatugyan sa imo pagtabang ang palaligban sang amon utod nga si Mercedita. Bendisyon ni ang ila katuyuan nga masunod ang imo dalan. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Kristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga matuig sa mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Mercedita sang iya palaligban nga gindangop diri sa aton programa. Aton ini pamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga panugdaon ni Father Francis. Dear Padre, maayong adlaw sa imo. Tawgan ako sa ngalan ni Mercedita. Nagapanoigon sang 38 anyos. Balo kag may 2 ka anak. Isa ka babayi kag isa ka lalaki. High school lang ang natapos ko. Tungod 18 pa lang ang edad ko sa nag-upod ako kay Miguel. Apang sa mag-edad ako sang 25 anyos, nagpakasal kami sa West. Magulang siya sa akon sang 8 ka tuig. Company driver ang bana ko. Kag maayo man ang sweldo. Palangga ako sang bana ko, Padre. Hindi siya gusto nga mabudlayan ako sa balay. Gani nga nagkuha kami sa mga labas ang amon mga lago. Ang bana ko, antes siya maglakat sa obra, ginalutuan na niya ako. Para nga ang 2 na lang kabata ang akong atipanon. Daw halos ginasalig ko na lang sa bana ko ang tanan. Wala ako nagapalibog sa pagkaon kag sa mga kinahanglanon namon sa mga bata. Gani sang napatay ang akon bana sa heart attack, daw hindi ko mahibalaan kung anong akon buhaton. Agod mahangpan ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Mga anak, maano na lang kita siniman? Wala na si Papa ninyo. Maano na kita sini? Mga, mapauli na lang tabla sila ni Lulo. Total, balo naman si Lulo. Oo man, Ma. Oo, mga anak. Igo lang na nga makuha tang kwarta ni Papa ninyo sa iya mga benepisyo. Nagpauli ako sa amon, Padre. Kag wala man ako nabudlayan. Ang kwarta nga nakuha ko sa benepisyo sa akon bana, ginegosyo ko.
Apang isa ka adlaw sina, nakibot kid ako sa mag-abot sa balay si ugangan. Kagin pamangkot ako kung matuod nga kasal kami ni Miguel. Ginpakita ako sa iyang amon marriage contract. Apang antes siya nagpauli, ginpangayuan ni ako sang gismel. Kaginhatagan ko man dayon para nga wala na sang istorya. Sa pagpadayon ko pagid. Ma, maragraduate na ako sa junior high school. Jutay na lang ang tinuig. Mag-college na ako. Di ano ma, makapadayon pa ako sa college ko. Aba, oo. Kamo ni Maymay. Tinguhaon ko gid anak nga makatapos kamo. Ay, Mercedita, ara naman ang ugangan mo. May kinahanglan ko sa imo. Abi katuyan na ito. Oo, tay. Nay, maayong adlaw. Nakapamasyar ka man. Mangayo ko tani inog bakal sang bulong, Ha? Pila, nay? 5 bel, eh? Ay, kwanay, ugaling. And kulang ang kwarta ko. Ay, hambal ang bala kung hindi ka maghatag. Kadalok-dalok sa imo. Iyan asang bata ko kwarta, kag hindi imo. Iyan ay kinabudlayan. Kadami sa imo ba? Ikaw lang yang mapulos kag ang pamilya mo? Nay, kunabi, ginatigana ko man ini sa mga bata ko, sa mga apo mo. Apo? Iya ginaayhan sang bata ko? Nay? Kada kadto ni nanay sa balay padre, ginatagaan ko na lang siya sang ginapangayo niya. Para nga wala na sang gamo. Apang ang ginakabalakan ko, amo ang akon mga anak. Nga base kung hindi ko na sila sa ulihi mapaeskwela. Anong himuon ko, padre? Hindi man ko gusto nga maglaing gid ang buot sang akon ugangan. Apang hindi man ako gusto nga hindi mahatagan sang maayo nga basdamlag ang akon mga anak. Laygay man ako, padre. Pamatian ko gid ang imo laygay. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Mercedita. Karon aton nga gina pamalandungan kag akon man nga ginpili ang isa naman kasulat nahanungod sa relasyon sang ugangan kag umagad kag ini ginsulat ni Mercedita nga ginpadala sa aton. 38 anyos ang edad, kag balo na siya, no? Kag may 2 siya kabilog nga kabataan. Biblically, sa santos nga kasulatan, may isa ka portion sa aton ebanghelyo nga nagsiling diri, ang anak nga lalaki o kung babae magabato sa iya amay kag iloy, ang anak nga babae magabato sa iya nga ginikanan, ang iloy magaaway sa iya nga bata, ang umagad nga babae magakontra sa iya nga ugangan nga babae, kag ang ang kalipay lang diri way ginbutang sa Biblia nga may umagad nga lalaki nga bato sa iya ugangan nga lalaki who ay sugpon babae lang, no? Kag amo ini sa sining aton nga sulat karon ga nahamot man ako samtang akon nga ginabasa kag akon nga ginapamatian balabo kanami gid sa aton nga mga dramatista. So labing hinigugma nga mga kauturan na patay ang bana ni Mercedita temprano pa, heart attack. Ang among products bangod is sini, tags. nabili na lang sila nga dua sa ang iyang bata. Kagamo ini ang kabangdanan na nag-intra na diri ang ugangan. Nga matawag na ako nga kontrabida gid nga klase sang pagkaugangan ini. So ginpangusisa niya iya kag pamangkabatas kay imo iya nga usisaon mo iyang imo umagad kung nakasal sila. Way kakabalo nga ang imo bana may ang imo bata may asawa na, kagway kakabalo kung nakasal na sila. Ano ang motibo mo tiyay, no?
Nga ginamo gini ang imo nga imbukada iya sa imo nga umagad kung nakasal sila. Ginpakita man natural. Ginpakita man ang katibayan kung sa Tagalog pa ang kontrata sang kasal. Kag amoy na ang kabangdanan nga naghiposipo si anay. So bangod kay silahano naman lang, amo to, nga suno sa sulat ni Mercedita, ang kabataan nag-decide nga mapauli sila sa ila kaugalingon iya nga lula kag lulo nga ginikanan ni Mercedita. Kag amo ang natabo, no? Dito na sila. Siyempre naman, kita tanan may mga kinanglanon kon kisa. Kag kung may kinanglanon kita, kinanglanon naton iban nga tao. Nagkadto siya kay Mercedita, si ugangan niya ni nga mabuot, kag mahulam sang kwarta. Bao, imagine ka, mahulam siya kwarta, 10,000 pesos, no? 10,000. Kag natural, way bayad-bayad na iniya. Kag way na untat. Inugbakal bulong, another 5,000, kag iban pagid, no? Mo ina nga si Mercedita man niya, nag-reason out, natural naman niya, kung ikaw ilo yan, nag-reason out kumigi, kagidi mo iya, sang palabuton sa imo kabataan, nagrason siya nga iyaman nga ginapreparahan ang buwas damlag sang iya kabataan, amo ina gani nga nagatigana siya, nulo negosyo siya, no? Amo na gani siya ginatiganahan ko ang imo mga apo, no? Siling sa ugangan, pangakig ng ugangan, kita nyo? Hindi na imo kwarta na sang bata ko, dalok ka, klaseng asawa, no? About, tiyay, nga mo ng batasan mo, ikaw tiyay ang dalok-dalok. Way ka balas ng deber. Ang isa gidaya, anong moral nga obligasyon mo sa imo nga bata, kamo nga mag-asawa, no? May moral obligasyon ang mga ginikanan sa pagpakaon, sa pagpatuon, kag sa pagpabiste, no? Obligasyon yun na ang mga ginikanan. Karon niya, sa patagya sang pangabuhi, kag pag-asawahay, way ka na dara, tiyay. Mabuot nga ugangan, way ka na dara labot ya. Ang kinitaan sang bata mo, yan na iya ihatag sa asawa ya. Kaya ang asawa niya, amo na sa iya maatinder sa kinanglanon sa sulod sang balay. Hindi na nimo iya pagintrahan kay hindi na inaimo gwa kanadira sa sinaya iya nga papel kag senaryo sang mag-asawa. Kag amo na gani nga ikaw pa masiling nga iya na sang bata ko kwarta. Kag ang masubo pa balay iya gindugangan pa nya base hindi na bata sang akon bata ang bata mo. Ginadisregard pa niyang iya nga apo nga hindi bata sang iyang bata, kundi bata ni Mercedita sa lain ni lalaki mo sa pagkabastos, mas ni klaseng ugangan. Sorry ha, pero sa klaeng ganyang klaseng batasan, may mga ugangan nga pariyusin entrada sa pamilya, ilabinagid sa mga mag-asawa. Kadamo sang mga mag-asawa kag pamilya nga nagguba ang relasyon sa isa kag isa bangod sang entrada sang mga ugangan. Amoy na, nga agod likaw na lang sang lain buot, ang sulat ni Mercedita nagasiling hatag na lang siya nga hatag. Ay Mercedita, hindi pag-spoiled. Hasta mintras na lang yan, amo na ang matabo, ay hindi man na dinalok Hasta mintras tanto, amo na gilang na iya, tiyay tuon man bala, hindi ko magbati, basi bala kon, ginakutungan mo lang umagad mo, kag ginapanahor man lang nimo, damo bala sang tigulang nga tahor kag palahubog. Bisan babae, surbigan isubong, mas damo yung mga palahubog nga babae sa mga lalaki amo ining ugang imo ugangan Mercedita, hindi pag-spoiled. Amo nang siling ko gani sa imo, paano na lang ang buwas damlag sang imo nga mga kabataan. Kung siya ang suportaron mo, basi ka paabot na siya perme, kay kung mag-abot na gani ay ang pensyon sang bana mo nga imo ginakwa para sa imo, kay ikaw ang beneficiary sang iya nga kwarta as pensioner mo. Para na sa kabataan mo iya. Bisan maglait pa Mercedita ang iya nga buot, amo na masilinakon, enough is enough. Everything is enough. Prangkaha siya. Maglain man ang buot mo na sa akon, apang
Hindi lang sa tanan nga higayunan nga may ara, ginapreparahan ko. Isakto kagid Mercedita. Ginapreparahan ko ang buwas damlag sa akon kabataan. Kung ready ikaw, kag at the same time na way ka man nakulbaan niya nga mga kig ang imong ang imong ugangan, sige. Pero kung gusto mo nga pasagsagon mo siya, spoil mo siya, tanan-tanan nga pensyon sang bana mo nga ginahatag sa imo, ihatag mo sa iya, bahala ka Mercedita. Pero ikaw gid ang mahinulsol sa ulihi kung hindi ka iya magtindog sa imo kaugalingon nga desisyon kag subong man sa imo nga panimalay kag kabataan. So sa liwat, Mercedita, salamat gid sang imo nga sulat kag subong man sa inyo tanan nga natagpalamati kag sa inyo nga amon nga mga kauturan sa kahanginan. So sa liwat, akong ginatamyaw dira sa sur nga bahin sang Negros ang mga kaparian nga sa diin nagasubaybay gid sang aton nga programa ang Pamilya Karon. Kaupo na dira si Monsignor Rolex. Si Rembert, thank you gid sang imo dira nga plug in sang programa ang Pamilya Karon sa tanan nga kaparian sa Sora. Maayo gid nga apostolate on the air nga sa diin ini para sa panimalay. Si Father Francis sa gihapon nagatamyaw sa inyo kag nagapaalam nga nagasiling, may God bless us all. Madamo gid nga salamat Mercedita sa imo pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa na hanungod sa imo responsibilidad sa imo iloy kag responsibilidad sa imo mga anak kag pamilya. Paagi sa imo pagpasakop sang inyo panaysayon nga ginhatagan sang kabuhi paagi sa isa ka drama kag panugdaon ni Father Francis. Kabay nga nakabulig gid ini sa inyo kag mangin klaro sa imo ang imo nga prioridad sa kabuhi. Kag kabay pa nga bendisyonan sang aton mahal nga Dios ang imo bugos nga pamilya sang material kag espiritual nga grasya agud mahatag mo man sa ila ang ila ginakinahanglan sa matag adlaw. Kabay pa. Salamat man Father Francis sa imo sharing sa problema ni Mercedita na hanungod sa iya problema kung sino ang tagaan prioridad, ang iya iloy o ang iya nga pamilya, sa imo paghatag sang laygay kag panugdaon. Kag sa aton mga tagpalamati nga may kasubong man sini nga kasaysayan, kabay nga nakabulig man ini sa inyo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, dumdumon naton ang intensyon ni Mercedita kag ang tanan nga mga pamilya nga nagapakigbahin karon. Ipangamuyo man naton sa Dios ang tanan nga pamilya nga nahalitan sang nagligad nga Super Typhoon Odette. Kabay pa nga madamo pagid sang maalwan ang tagipusoon nga tandugon sang Ginoo agud magbulig sa ila sa pagtukod liwat sang ila nga pangabuhian. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton sa pagbalay sang amon pamilya ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin maligon sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya, ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan. Sa pagbulig sang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't
God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. A good part of the world today suffers from a shortage of bread, but there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, I am the bread of life, he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Ernaes, Henares Streets, 6000, Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. We are the church and we are young. That's why within we know it can be done. Migs, sinong botohon nyo? Siyempre, ang manggaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute. Tisoy, para kung may sosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung mag-represent siya sa aton banwa. Kinahanglan gidyang maisog para blang tanan kurogaw. Ikaw, sino ang kandidato mo? mo? Ang tampad kaghanda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matud-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alangan. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako, magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Reyes, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan
kag katilingban. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo, pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka. And to Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sang gabi. Mayang gabi mga kabombo, mayang gabi Pilipinas, good evening Western Visayas, welcome diri sa syudad ng Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Evening Edition diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 2 sa bulan sang Enero sining ito'y 2022. Kakaroon kato na kita sa aton niya mga headlines para sa aton niya balita lokal, forecast ang fortune teller sa kapalaran sa subong nga tuig at tuntukibon. Negros Occidental nangin malinong sa pagsaulog sang bagong tuig. Third ID sa Philippine Army nagpasaling nga pasanyugon pa ang operasyon angot sa NPA COVID-19 kag bagyong Odette subong nga 2022. Department of Trade and Industry Negros Occidental nagapadayon ang pagbulig sa mga MSME sang probinsya. Mga tag-iya sa MSME sa probinsya sa Negros Occidental nagapadayon na pisar sang kahalitan nga gintuga ni bagyong Odette. Sa balitan national, Berhaya Hotel nagpangay sang pasaylo kasunod sang hindi pagpaidalom sa hotel quarantine sang OFW nga nagikan sa Estados Unidos nga nagpositibo sa COVID-19 sang matapos mag-attend sang party sa Makati. National Capital Region Police Office handa maghatag sang in-house security sa mga hotels kung kinahanglanon matapos nga maglapas sa quarantine protocol ang isa ka OFW. Aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Philippine National Police nagdangat na sa 52. Sa balita international, sitwasyon sa France sa madason nga semana matapos ang New Year mangin mabudlay suno kay French President Emmanuel Macron. Sa balita sa hinampang, Filipino Olympian kag pole vaulter nga si EJ Obiana nakasulod sa top performances sang World Athletics sa tuig 2021. Sa balita entertainment, Winwin Marquez nagabusong sang baby girl. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Ato naman nga kantuan ng mga detalye na sa ato nga balita lokal. Kaupod ang aton mga tagbalita. Bombo, Jireh de los Reyes. Kag Bombo, Zaldy, Forro II. Kakaroon sa ato nga detalye na sa atong balita lokal. Kadungan sa pag-umpisa sang bagong tuig, isa sa mga ginabantayan sa mga tao ang ilang nga kapalaran. Sa Good Morning Philippines, ginpayag ni Madam Tari nga subong nga tuig ang tuig sang water tiger. Suno kay Madam Tari, subong nga tuig dapat halungan ang mga aspeto sang kabuhi nga ginalakipan sa ikaayong lawas kag pinansyal. Santo sa paglantaw ni Madam Tari, dapat man nga halungan ang mga gamo nga magatabo sa palibot ilabi na nga tion sa karon sang nagahilapit nga piniliay kasubong man ang mga aksidente sa dalanon. Nagpanugyan man ini nga halungan ang magsunggod ang mga kabataan kag maghalong man sa mga kapaslawan sa kabuhi kay isa na diri ang paghigugma. Suno pa diri gamit ang insakto nga panghuna-huna. Likawan man suno diri ang mga kalisod subong nga tuig. Suno sa forecast ni Madam Tari, subong nga tuig ang tuig para sa mga tawo nga may aris nga zodiac. Bangod kun plano sa mga ini nga magpadulong sa luwas ang pungsod agud magtrabaho matuman ini apang kun mapaslawan siya sa patag sang paghigugma. Sa Taurus naman kun ang plano siniya magapadulong sa abroad hindi dapat pagpadayunon apang sa negosyo mangin maayo ini subong nga tuig. Sa Gemini ang teenager ang dapat magalong sa gugma kag hindi magpadala sa istorya matapos ang pagtuon kasubong man hindi magpadala sa mga temptasyon. Sa Cancer kun plano sa mga ini magpadalagan sa politika mahimo ang mga ini magdaog. Dapat man siguruhon nga buligan ang kaugalingon antes ang pagpangimon. Para sa Leo, mayara sang porosyon sang kabuhi sini nga mangin challenging sa subong nga tuig. Sa Virgo, kung magpadalagan sa politika, dapat nga siguraduhon. Agud nga masiguro ang kadalagan. Sa Libra, dapat man nga halungan ang balatian nga malatnan sang malatnan sang balatian. Ang mga Scorpio ang maayo nga magdala sang kabuhi samtang sa Sagittarius ang may matabo nga kasal apang may kalain sa pamilya. Samtang ang Capricorn mangin maayo ang kapalaran apang likawan ng mga kahisa sa mga tao sa palibot. Sa Aquarius naman mahimo nga kulang ang pinansyal apang maayo ni magpangita sang paagi nga makasurvive sa kabuhi. Gin-forecast man ni Madam Tari ang Pisces nga dapat mangin mahinalungon sa ila pinansyal.
Kinahanglan maghalong kita sa inigidya nga pag-abot sang tuig nga 2022, the year of the water tiger, kag maghalong kita sa gamo kag aksidente sa dalanon, labi na gid sa bais-bais da makadto sa pinatyanay nananhalong. Tapos halungan tang kabataan ta nga magsunggod sa aton kay bala mo subo nga tuig. Ang kabayan sa pagpahayag ni Madam Tari. Samtang generally peaceful ang assessment sang Negros Occidental Police Provincial Office sa pagsaulog sang bag-ong tuig sa probinsya. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Abigail Donasco, Deputy Spokesperson sang NOCPO, ginakalipay sini ang nangin outcome sang pagsugata sang New Year bangod wala sang may nagluntad nga dalagko nga mga insidente. Suno kay Donasco, may pila lamang ka mga na-record nga stabbing kag firecracker incident sa Banwa kag syudad sang probinsya. Sa latest nga data sang NOCPO, 9 ka mga firecracker incidents ang na-record humalin Disyembre 31 tuig 2021 tubtob Enero 1 tuig 2022. Duha ka mga firecracker incident ang nagluntad sa Cadiz City, isa sa Candoni, duha sa Talisay, tag isa sa Silay, Bago City, San Carlos, San Enrique, Ibi, Magalona, kag Escalante. Isa sa ginalantaw sini nga rason ang mga ginabalikan sa mga pumuluyo ang mga palupok nga abi nila wala naglupok. Nagpasalig naman si Donasco magapadayon ang NOCPO sa pagserbisyo agod nga mapabilin ang kalinong sa probinsya kag nagpangayo man sang kooperasyon sa mga pumuluyo. Ating assessment for the year 2021 when it comes to peace and order natin is we're generally peaceful naman sa Negros Occidental, no? And we're very much happy kasi ganito ang out ng ating celebration of the Yuletide season for Christmas and New Year. Nabatian si NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Nagpasalig ang commander sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga pasanyugon pa nila ang misyon batok sa mga problema kangay sa New People's Army o NPA, COVID-19 kasubong man sa pagbulig sa nahalitan sa bagyong Odette subong nga 2022. Sa New Year message ni Major General Benedict Arevalo, ginpahig siningan ang challenging para sa ilang 2021 bangod sa mga kabudlayan nga ginpangatubang kalakip na diri ang COVID-19 bagyong Odette kag pagpangistorbo sa NPA. Nagpasalig naman si Arevalo sa mga pumuluyo nga dayunan sa Philippine Army ang pagserbisyo sa Negros Island. Nagtamyaw man ang Army Commander sang malipayon kag mauswagon nga bagong tuig kag pangabay sini nga mangin malipayon kag mahamungayaon ang tuig 2022. Nakahibalo naman ang mga militar nga madamo sang nagakinahanglan sang bulig. Gani wala man nagauntat ang relief operation sa mga government employees kalakip na ang armed forces nga nagabulig sa pagtransport kay pagdistribute sa mga relief goods. Nagalam si Arevalo nga pinaagi sini maibanan ang kasubo kag kasakit nga ginabatyag sa mga pumuluyo nga nahalitan ni bagyong Odette. Sa piya ka bahin nagtamyaw man inisang Happy New Year sa mga pumuluyo nga wala nahalitan kay nagpanugyan nga hindi kalipatan ng mga kasimanwa nga nagakinahanglan sang bulig bilang soldado pangabay sa mga ini nga ang malinong kag progresibo nga pungsod subong nga 2022. Nagalam si Arevalo nga sa padayon nga pagsuporta kag pagsalig sa mga Filipino sa Armed Forces of the Philippines o AFP, partikular na sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, masaligan niya pasanyugon pa sa mga ini ang ilang misyon agud maluto sa mga problema nga ginatubang kaangay sa NPA bagyong Odette kag COVID-19. Suno kay Arevalo, dulungan niya ginatubang ang 3 ka problema kag sarang maini nga madaog pinagi sa pagbinuligay bilang isa ka pungsod kag isa ka lahi nga Pilipino. We're hoping that the continued support and trust and confidence of the Filipino people at the Armed Forces of the Philippines, particularly the 3rd Division of the Philippine Army. Asahan po nila na paikot natin ang ating misyon, ang ating dapat gawin para masugpo natin ang ating mga problema na kinaharap sa NPA, sa bagyong Odette at dito sa COVID. 3 po yan na ating hinaharap sabay-sabay. Magtatagumpay po tayo kung tayo po magtulong-tulong at bilang isang bansa at isang lahi. Ang kabayan sa pagpahayag ni Major General Benedict Arevalo, Commander ng 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Ginpahayag sang Provincial Director sang Department of Trade and Industry sa probinsya sang Negros Occidental nga sa piyak sang pandemya, nagapadayon sila sa pagbulig sa micro, small and medium enterprises o kana MSME. Suno kay Rachel Nefable, madamo na sila sang nabuligan nga mga MSME sa marketing activities kaangay sang trade fairs. Ginpahayag man sini nga madamo sang trading events nga gin-organize para sa MSMEs. Suno kay Nefable, mayara sa mga MSMEs nga naapektuhan sang nagwaswas ang bagyong Odette apang nagapanganinguhan
duha nga magbangon. May mga trainings man sila nga ginapatigayon ilabi na sa karon nga ang trend ang e-commerce kag online selling. Pila sa mga trainings nga ilang ginahimo ang pagtudlo sang negosyante nga maghimo sang video presentation agud manami man ang display sa mga produkto online. Ginpahayag man sini nga nagpadangat man sila sang gamay nga bulig sa mga negosyante nga naapektuhan sang bagyong Odette kung sa diin nagdangat sa 1,000 o kana 15,000 MSMEs. Nagpasalig man ini sa mga negosyante sa MSMEs nga yara lang sila sa pagsuporta. Samtang ginpahayag man sini nga ginlunsyar man sang DTI ang One Town, One Product Philippines. Nagpanugyan man si Nufable nga suportahan ang lokal nga mga produkto. Ginpasalamatan man sini ang mga MSMEs nga padayon man sa ilang negosyo sa piyak sa mga pagpanghangkat nga nagakatabo sa pungsod kaangay sang pandemic. Subong nga December, da medyo nag-open, nakita Bombo Andrew, no? Kadamo na sa mga malls nga nag-open. So, may mga physical marketing activities kita nga ginbulig para sa aton MSMEs, no? So, kadamo na sa mga trade fairs, other marketing events nga gin-organize, agud nga makabaligya, liwat physically, ining aton MSMEs, aside nga nagabaligya man sila online. Nabatian si Rachel Nufable, Provincial Director sang DTI Negros Occidental. Opisyal nga apektado sa bagyong Odette, nagapadayon sa gihapon ng paghimo sa mga produkto nga ginabaligya sa mga negosyante nga kabahin sang micro, small and medium enterprises ako na MSME sa probinsya sa Negros Occidental. Suno kay Joji Locsin, ang founder kay tagiya sang Tumando Craft nga apisar nga naguba ang mga sila sang mga carpentry. Kasunod sang natumbahan sang kahoy matapos nga nagwaswas ang bagyong Odette. Blessed man sila sa gihapon. Bangod gamay ang ilang damage kumpara sa iban nga negosyo nga apektado sang bagyong Odette. Suna kay Locsin, ang Tumando Craft ang nagagamit sa mga indigenous material sagud nga himuon sang ilang produkto kaangay sang laminated picture frames. Suna kay Locsin, dako man ang pagpasalamat sini sa DTI Negros Occidental sa pagpanguna ni Provincial Director Rachel Nufable bangod sa trade fair nga ginpatigayon sa Ayala Mall in partnership with DTI. Ginpayagman sini nga ini ang pinakamalawig nga trade fair sa pungsod bangod naglawig ini sang 6 ka bulan. Nagapatigayon man ini sang mga training sa komunidad agud nga makabulig man ini kag bilang pagtuman man sang instructions sang DTI nga maghimo sang trainings. Sunod pa diri ang pag-train sang mga ini ang iya ligasiya nga mahimo sini nga ibilin sa komunidad. Since nag-open ang blessing man through Ayala, nag-offer sila sang location and DTI in partnership with DTI sa auto program nila. Yes, ma'am. We were able to have that showroom or trade fair, Yes. which is probably the longest running trade fair, Miss Rachel, in the whole country, I suppose, kay 6 months na. And so, dako nga bulig. Ang kabayan sa pagpahayag ni Joji Locsin, ang founder kay tag-iya sang Tumando Crafts. Nagsaylo man sa syudad sang Bacolod ang isa ka negosyante nga nagikan sa syudad sang Kabangkalan bangod wala pa sang kuryente sa nasambit nga lugar matapos magwaswas ang bagyong Odette agud nga padayon nga makahimo sang ila mga produkto. Suno kay Beverlyn Fernan, ginpahayag sini nga ginumpisahan nila ang ilang negosyo sang 1990s sa Bohol apang sang natabo ang pagpambomba sa Estados Unidos nagsaylo sila sa Boracay. Apang sang ginsirado ang Boracay nagsaylo naman sila sa syudad sang Kabangkalan sang ginbalikan sini ang ila mga waivers. Suno kay Fernan, ang ilang mga produkto ang bags nga himo sa Pandan. 80% sang ilang produkto ang para sa export kag 20% sa lokal. Nagapatigayon man sila sang online selling. Samtang dako man nga kahalitan ang naagom sang mga inibangod sa Typhoon Odette. Suno kay Fernan, natumbahan sang puno sang kahoy ang ilang production area sa syudad sang Kabangkalan, gani nagsaylo sila sa syudad sang Bacolod. Padayon man ang ila pagbaton sang ila mga orders. Apisar sang dako nga damage sa ilang negosyo naga-move on ang mga ini sa gihapon. Aminado man ini nga bangod sa partnership sa Department of Trade and Industry, naga-improve kag nagadamo man ang ilang mga nabaligya nga mga produkto. Ang amon products is bags. Bags. Mga pandan, Okay. rakia, nito. So, mga indigenous na materials. Interesting. Actually, ako I started mga way back mga 1990s pa. Nabatian si Beverlyn Fernan, negosyante sa probinsya sang sa syudad sang Bacolod. Ginpayag sang Pinoy sa Ottawa, Canada nga hindi family business ang paghimo sa mga inisang parol sa tion sang Paskwa. Suno kay Jemlen de Mejillo sang 2012
o kon 2012 nagpadulo ang mga ini sa Canada agod mag-apa sa ilang anak nga babayi nga nurse didto. Ini man ang unang ation nga naghimo siya sang isa sa pinakadako nga parol. Mga dula siya sang nakita bisan isa sini sa Canada. Antes pa man sini sang bata pas siya nakahimo na ini sa bulig sang tawo nga nakahibaluman maghimo sang parol. Naghimo siya sang parol sang bata pa siya bangod nagpasakop ini sa parol making contest. Sunod kay Demihilyo, nakita sa mga taga Iloilo nga nagapuyo naman sa Canada ang ilang nga parol gani ginayo siya sa mga ini nga himuan man sila. Naghimo lamang ini sang napulo ka unit sang parol. Sang tinilikdan yung tuig kag nag-amat-amat lapta nga naghimo ini sang parol. Nagdangat naman ang impormasyon nga nagahimo ini sang parol sa Toronto kag Vancouver. Mayara man sang Haitians nga nagapuyo kag nagatrabaho sa Canada nga naga-order man sila sa ila sang parol. Sunod diri yara sa baylo nga plastic ang ginagamit sa paghimo sang parol kag Chinese bamboo para sa frame sini. Ang paghimo sang parol ang ginabuligan man nila nga mag-asawa kag kun kay isa ang bata sini nga lalaki ang nagabulig man sa tiyon nga hindi masako sa trabaho kasubong man ang lalaki niya man nga anak nga nakatoka sa marketing pangod madamo ini sang pangilala. Sa karon siyam na sila katuig nga yara sa Canada kay maayo sunod diri nga okay gid sila sa pagpanglakat akon pagpalakat sang Canadian government kag nakompleto naman sa mga ini ang COVID-19 vaccine. Kada tuig man sila nagapauli apang sang nakaligan nga tuig. Wala sila makapauli bangod man sa mga restrictions agod nga matap na ang paglaptas sang COVID-19. Kinpaig man sini nga limitado ang ilang pagsaulog sa New Year kasunod man sang paghugot sang restriction sa Canada bangod man sa COVID-19. Kabuto gidi ya sang 2012 Cobra sa parol. But sang ara nakabuden sa parol para lang gid sa amon. Okay. Sa balay lang gid. Oo. Wala ban gid ako may nakita nga may parol diri mo ko gintry ko. Gintry ko nga mag-ubra. Walaan mo may mga kawayan man di sila nabaligya daw mga kudlo talang ikadala ko Chinese bamboo. Ang kabayan sa pagpahayag ni Jemlen de Mehelio, Pinoy parol maker sa Ottawa, Canada. Kag sa katapusan nga balita lokal, subong nga Domingo kapistahan sa nga Epifania o kanang pagkilala sang kaayo kag kasanag ni Ginoong Hesus. Sa humiliya ni Father Zaldy sang Our Lady of Candles Parish, kinpahayag sini nga ginatudlo sa aton sang balaan nga kasulatan nga dapat mangin sentro sang aton pagpangabuhi si Ginoong Hesus. Suno sa humiliya dapat nga mangin sentro si Hesus sa aton kabuhi agud nga mangin malinong kag mangin matawhay ang aton pagpanglakaton sa dalan sang kabuhi. Ginahangkat man sa humiliya subong nga Domingo ang pagpaubos bangod sa pagpaubos makita ang matuod nga presensya sang Ginoo. Ginatudlo man sa humiliya nga ang mga tawo ang mga makakita sang matuod nga kasanag sa pagpangabuhi kun ini ang nagapangita kag nagaangkon kay Ginoong Hesus. Mga biyan ang pagpanglakaton sa mga mago, wise men, nagahatag sa aton sang matahom nga mensahe kag tanda. Ang kasanag sa mga bituon nga nagasigasiga, kumukutita, ini matabo lamang sa mga tao nga nagapangita sang Dios sa ilang kabuhi. Kasanag kontra sa kadulong. Nabatian si Father Zaldy sang Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligat sa tak na alas 6 ang gabi. Ato na nabatian ang aton mga balita lokal. Karon saylo naman kita sa detalye na sa aton mga panguna nga balita national. Nagpangayos ang pasaylo ang Berhaya Makati Hotel. Ang hotel kung salihin ng isa ka overseas Filipino worker ang naglapa sa quarantine protocol na nagpahayag isa ini ka very serious breach sa tunga sa COVID-19 pandemic. Sa isa ka pahayagin kumpirmar sang Berhaya Makati Hotel Management ang mga report nga isa ka Filipino traveler nagikan sa United States ang wala nagpaidalom sa hotel quarantine kaya nagtambong pa sa isa ka party sa Makati. Nagpositibo sa COVID-19 ng OFW kasubong man ang iba yung mga nagtambong sa party. Apang siya kag ang abyan sini ang ginreport nga asymptomatic. Ini isa ka seryoso nga paglapas bangod sa makahalalit nga epekto sang pandemya sa kabuhi kag palangitan-an. Ang sinuman nga mga empleyado nga matud-an nga nakasala paagi sa komisyon o kon kakulang ang manabat o kon nga mapungga ng pagliwat sang natabo.
Samtang ginpasiguro sang talatapan sang National Capital Region Police Office nga nakahanda sila nga maghatag sang seguridad sa mga hotel kung kinahanglan para sa istrikto nga pagpatuman sang health quarantine protocol. Ang payag sang NCRPO ang kasunod sang insidente kung sa diin isa ka OFW nagikan sa Amerika ang nagpalagyo sa hotel samtang naka-quarantine ang nagtambong pa sa party bangod ginalegar nga mayara ini sang connections. Suno sa NCRPO Chief Police Major General Vicente Danao Jr., ang mga hotel ang mayara sang kaugalingon nga in-house security agod nga masiguro nga masunod ang coronavirus disease protocol. Apang kung kinahanglan pa sa mga hotel ang dugang enforcers, nakahanda naman ang PNP nga magpadala sang ila manpower apang nakadepende ini sa sitwasyon. Apilar naman ni Danao sa mga pumuluyo nga mangin disiplinado nga magsunod sa COVID-19 safety protocols, ilabi na nga nagsaka na naman ang kaso sang nasambit nga virus sa pungsod. Nagpaninduga naman ang NCRPO chief nga importante nga mayara sang kaugalingon nga disiplina bangod hindi masarangan sang PNP nga bantayan ang tanan nga mga lugar. Sa karon gina-imbestigaran na sang PNP Criminal Investigation and Detection Group ang sirkumstansya nga imbolbado ang OFW nga wala nagpaidalom sa quarantine. Naka-record subong nga adlaw sang 14 kapanibagaw nga kaso ang Philippine National Police o PNP nagikan sa ila mga personnel. Bangod sini nagdangat na sa 52 ang COVID-19 active cases ang PNP. Santo sa datos ang PNP Health Service. Sa karon yara sa 42,285 ang kabugusan nga COVID-19 cases ang PNP. Sa nasambit nga numero yara sa 42,108 ang naka-recover nagikan sa balatian. Nagkapabilin sa 122 ang mga napatay sa hanay sa mga kapulisan bangod sa nasambit nga balatian. Sunod pa kay PNP spokesperson Colonel Roderick Agostos Alba, ang bispera sang Pasko yara sa 13 lamang ang active cases ng PNP kay wala sang na-record nga bago nga kaso sang COVID-19 sang Desyembre 24, 2021. Oras sa Bombo Radio Kag sa katapusan nga balita nasyonal, nagpagwa sang isa ka advisory ang talatapan sang Justice Jose Abad Santos General Hospital nga humalin kahapon, Enero 1 tuig 2021 alas 8 sang gabi untaton anay nila ang pagbaton sa mga pasyente. Ginkumpirmar naman sang talatapan sang ospital nga kadamaan sa ilang mga staff ang nagpositibo sa COVID-19. Sa piyak nga bahin ang Gat Andres Bonifacio Medical Center ginanunsyar man nga hindi anay sila magabaton sang pasyente sa ilang emergency room bangod sa pagsaka sang COVID-19 infection sa ila mga empleyado. Samtang ang Department of Health o kanasuno sa Department of Health naka-record na sa 14 ka mga Omicron infections ang Pilipinas. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang gabi. Kato naman kita sa detalye na sa atong mga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Paris. Ginpayag ni French President Emmanuel Macron sang Biyernes nga mangin mabudlay ang masunod nga mga semana sa pungsod matapos ang New Year celebration kasunod sa pagkarehistro sang 232,200 ka panibagong COVID-19 cases sa sulod lang sang 24 oras. Ini ang ginpahayag sang presidente sa iyang New Year's Eve address. Ini ang pinakamataas sa kabugusan nga record sang France. Ang mga panibago nga impeksyon sa sulod sang 24 oras ang masobra sa 200,000 sa ikatatlo na nga sunod-sunod nga adlaw nga nagtugagod ang France ang mga isa sa epicenter. Karon nga ang waves ng infections ang ginaangot sa Omicron variant ang nagaigo sa karon sa Europe. Ang impeksyon sa France ang isa sa mga pungsod nga nagapanguna sa pagtigayon sang widespread testing. Ang nagpangibabaw bisan sa tali nga na-record sa Italy kag Britain nga naka-report man sang panibago nga records nga 144,243 kag 106,222 ka mga kaso. Sa Paris ang tradisyonal nga New Year's Eve fireworks display nga nakasentro sa Arc de Triomphe kag Duc Champs DLCs ang ginkansilar bangod ginpahayag sang otoridad sa syudad nga ginakahangawan sa mga ini nga magtugas ang pagtililipon kasang madamo nga mga tawo kag hindi na maobserbar ang social distancing. Gindumilian man ang pagsinaot sa mga hospitality venues kag nightclubs. Sang Biyernes, liwat yan nagpanawagan si President Macron na tuloy sa mass vaccination. Kaya gintawag man sila nga ang job sa France, ang sure shot solution, agud niya makagwa sa pandemic nga ginapatihan sini nga posible sa 2022. Sa iyang nga address, wala gid mensyonar ni Macron nga ang panginahanglanon sa mas restrictive nga
health measures ang sana una na nga ginanunsyal, kagin pahayag pa sini nga dapat likawan sang gobyerno ang dugang pangapaglimita sa individual freedom sa mga pumuluyo. Suno kay Macron at tubangon nilang panibago nga pagpangangkat pinagi sa pagsunod sa mga kaangay nga principles sa unang hugnat sang pandemic. Kag sa katapusan nga balita international sa Hawaii, ang grande ang mga fireworks display sa kahawaan kung New Year sa Hawaii. Sa interview sa Bombo Radyo kay Sergio Alcubila direkta sa Hawaii, madamo sa mga Pinoy ang nagapuyo sa nasambit nga estado. Suno sa iya sa pagselebrar sang bagong tuig, hindi gid madula ang fireworks kag malawig ini nga ginapasiga sa kahawaan. Suno diri sini nga New Year's Eve wala maayos ang tawo sa kalsada bangod padayon nga nagasaka ang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Do kaangay naman sa Pilipinas ang pagselebrar sang Pasko kag New Year's Eve didto, bangod nagaluto man sila sang lechon kag iban pa nga pagkaon. Nagapatigayon man sang misa kun Pasko kag New Year's Eve abang kalabanan ang mga Filipino lamang ang nagatambong kag wala ang mga Hawaiian kag Japanese. It's very exciting sa amon ang mga fireworks. The whole day, good. Wala pa the beginning mga of the fireworks, month, sige pa. ang mga fireworks. Ginaano ng mga tao diri sa mga fireworks. Yeah, the whole day. It's basically just fireworks the whole day and it's just non-stop. Damo diri mga Filipino. That's why, and then the mga native Hawaiians like mga Japanese too. So that's why I think there's more fireworks here than anywhere else. Nabatian si Sergio Alcubila, Bombo International Correspondent sa Hawaii. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligat sa tak na alas 6 ang gabi. Kato naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Nakasulod sa top performances ang World Athletics sa tuig 2021 ang Filipino Olympian kag pole vaulter nga si AJ Obiana. Nalakip sa listahan sang athletics body ang record-breaking performance ni Obiana nga 5.93 meters sa third spot. Kag nagtay kay Sam Kendrick sa Estados Unidos kag Russian athlete nga si Timur Morgunov. Ang nasambit nga mark ang ginset ni Obiana sa Setyembre sa 17th International Golden Roof Challenge sa Innsbruck kung sa diin naguba siniya ang Asian record. Nakuha naman ni Armand Duplantis ang top record para sa 2021 bangod sa 6.10 meters. Samtang nagpangaduha naman si Christopher Nelson nga may 5.93 meters. Una na ang ginpahayag ni Obiana nga iya handom nga makabook sang slot sa 2024 Paris Olympics. Kag sa balita sa entertainment, ginanunsyar ni Winwin Marquez nga baby girl ang iya nga ginabusong. Sa iya nga latest vlog, ginpakigbahin ni Winwin ang video sang gender reveal party sang iya nga baby. Makitaan nga bit-bit ni Winwin kag sang iya non-showbiz partner ang itom nga balon. Sang iya na inigin palupok, nagwa ang mga pink nga confetti nga nagapatimaan nga baby girl ang ilamangin bata. Wala na pungga ni Winwin nga hakuson ang iya partner sa kalipay bangod sa revelasyon. Ginapakigbahin man ini ni Winwin sa iya nga Instagram. Suno sa Miss Reina Hispano-Americana 2017 title holder, ang tuig 2021 ang naghatag sa iya sang pinakamanami nga mga butang apisar sang sitwasyon nga ila ginapangatubang sa karon. Magluwas sa mga blessings nga nabaton sini nagikan sa iya nga obra, ginatagan man ini sang Ginoo sang partner nga naghatag sa iya sang wala tupo nga pagpalangga, kag suporta kag isa kalapsag nga magakompleto sa ila pamilya. Suno kay Winwin indi na ini makahulat nga mamit ang iya pinalangga nga subang. Madumduman nga bulan sang Disyembre ginanunsar ni Winwin ang iya pagbusong sang tinalikdan nga tuig. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa tak na ng alas 6 ang gabi. Ato na batian ang ato mga balita sa Bombo News and Views Sunday Edition. Kakaroon, balikan na nato ng ato niya mga headlines. Ato nga balita lokal, forecast ang fortune teller sa kapalaran subong nga tuig aton hibalon. Negros Occidental langin malinong sa pagsaulog sang bagong tuig. Third ID sa Philippine Army nagpasaling nga pasanyugon pa ang operasyon angot sa NPA COVID-19 kag bagyong Odette subong nga 2022. Department of Trade and Industry Negros Occidental nagapadayon sa pagbulig sa mga MSMEs sang probinsya. Mga tagiya sang MSME sa probinsya sa Negros Occidental nagapadayon apisar sang kahalitan nga gintuga ni bagyong Odette. Sa balita national, Berhaya Hotel nagpangay sang pasaylo kasunod sang hindi pagpaidalam sa hotel quarantine sang OFW nga nagikan sa Estados Unidos nga nagpositibo sa COVID-19 sang matapos mag-attend sang party sa Makati. National Capital Region Police Office handa nga maghatag sang in-house security sa mga hotels kung kinahanglanon matapos nga maglapas sa quarantine protocol ang isa ka OFW.
Aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Philippine National Police nagdangat na sa 52. Sa balita international, sitwasyon sa France sa madason nga semana matapos ang New Year, mangin mabudlay suno kay French President Emmanuel Macron. Sa balita sa hinampang, Filipino Olympian kag pole vaulter nga si EJ Owena nakasulod sa top performances sa World Athletics sa tuig 2021. Sa balita sa entertainment, Winwin Marquez nagabusong sang baby girl. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 35 minutos na nakaligat sa takna alas 9 sang gabi. Kag sa katapusan kami nilang tag balita. Bombo, Jireh de los Reyes. Kag Bombo, Zaldy, Forro II para sa Mamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa aton nga Bombo News Analysis nga ginpadala sa aton maukod nga tagpalamati. Ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, basura. Pagkatapos ang sinadya, imo makita sa palibot basura ang daw hindi na magwanta. Gatinumpok sigad sang kalsada, wala makot kay manugakot kapoy na. Dawalo sa tag sa katuig amuna gidlang ini ang masaksihan. Basura nga nagatinumpok sa dalan, wala balasang may manugakot nga gintulinan, nga amo ini ang sistema nga naandan. Tani sa sunod nga tuig hindi na ini amo ang aton masaksihan. Tani sa nagakontrata sang basura ini ang pagatutukan. Kaya ang mga basura normal lamang nga nagadamo bangod may okasyon. Gani hindi pwede nga sa pagakot wala sang solusyon. Basura lamang ini kun kabigon. Apang sa ikayong lawas ini ang mahaliton. Basi sobra pa sa kubid ang aton maagom. Kung sa basura magbinaho palibot naton. Ang ini ang panguna-una pananawan ng ipadala ni Crescenciano La Chica sa Barangay Alihis, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang